Padayon ang investigasyon sa Roa City Police sa pagtiro patay kay Barangay Punta Tabo, Kagawad, Onel Arandes. May nakuha nga plate number ang Roa City Police sa salakyan na gingamit sa mga sospitsado. 35 kabasiyo sa kalibre 45 kag 9mm ang nakuha sa crime scene. Ginpadalom na sa autopsy kag paraffin test ang bangkay sang biktima. Pila ka mga ginasundan nga anggulo sa pagpatay, amo ang droga kag daan nga hiligudanon. Suno sa pamilya sang Barangay Kagawad, wala man inisang kontra o kung may nabaton nga pamahog sa kabuhi antes natabo ang insidente. Patay ang 75 anyos nga tigulang nga babae matapos mabungguan sa motorsiklo sa Banwas ang Tubungan, Iloilo. Ginkilala ang biktima kay Angelita Talibutab, residente sa Barangay Dagaay, Tubungan. Nagatindog sa kilid sang dala ng tigulang sang nabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho ni Jerome Taala. Nakaangkon sa pila sa ulo ang biktima kag giningagaw padalon sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival. Nahunong subong sa karsel sang Tubungan Municipal Police Station ang driver nga voluntaryo man nga nag-surrender. Pilason ang 4 ka lalaki sang naglabanay sa Barangay Dankalan, Ilog Negros Occidental. Suno sa Ilog Police, halin sa ilimnan ang mag-utod nga Herman kag Eduardo Tadoy. Sang nalabayan nilang ila pa kaisa nga si Pedro Gonzales kaupod ang abyan sini nga si Beltran Montaño nga nagainom-inuman. May naglunta na komosyon samtang nagainom-inom ang 4 kag naglabanay. Gindalaw sa ospital ang 3 samtang yara na sa kustudiya sang Ilog Police si Eduardo Tadoy. 5 ang pilason sa naglunta nga aksidente sa Barangay Dankalan, Ilog Negros Occidental. Madeliver kuntani sang tubo ang truck nga ginamaneho ni Alan Hipanaga. Sang mabunggaan ini sa nasugatan nga tricycle nga ginamaneho ni Rosly Kinyanola. Nahibaluan nga wala sang lisensya si Kinyanola kag nagainom pa ini sang nagluntad ang aksidente. Nagapaayo na ang 4 ka pasahero subong man si Kinyanola. Wala naman sang planong mapasakas ang kaso ang driver sang truck batok sa tricycle driver.